Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sang Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga pangulong dinalan, sa mga balita lokal, lalaki patay matapos ginlabo sang iya ugangan kag bayaw. Pamilya Daotil nagpangayo ustisya sa pagpatay kay Barangay Kabkab Kapitan Danilo Daotil. Sa balita nasyonal, 3 naglamatay sa paglaslas sang Bagyo Florita. 1.1 milyones ng National Identification Cards target maimprinta sa PSA. Maayong aga Bacolod, mga aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Agosto 26, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. kag Action Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, Action, good morning Action Doors. Good morning, Action Boy. And happy Friday. Yes. TGIF. Yes, thanks God it's Friday. Yes, good morning sa aton nga mga naga-monitor sa Facebook. Please like, follow, and share sa aton nga FB Live. Sa mga... I-share ta na ito niya. share anay da bala kay parang sharing is... Caring. Dali lang. Sa mga nag-aaga pa talaga panindahan, good morning sa inyo. Sa mga aga pa nagapangape, mga aga. Yes. Sa naga-monitor sa Transistor Radio, good morning man sa inyo, no? Good Daw morning katugnaw sa inyo. subong sang hindi makatulitugnaw ang panahon subong tugnaw gid ang aton nga Aircon. sa aircon, ang studio naton katugnaw, no? Morning dira sa taga Barangay Mulukabok. Sa may siyudad sang Sagay. Sagay na siya, no? Sagay na siya. Good morning sa inyo. So, See you tomorrow. Tomorrowland. Oo, kay may Tomorrowland. May mapaaman ko yan. tomorrow days. Tomorrowland. Okay. Sa mga kwandira, sa mga, ano to nga school nga ito? Mulukabok Elementary School? Molokabok Integrated Elementary School. Hindi ka na mag-elementary, mag-integrated. Kaya integrated na high school sa kag elementary mo. Amo na integrated. Amo na siyang integrated bot silingon. Ay, okay. Abi ko lain pag na siya kayo nag-search ko, meron pag high school. Meron binakabuta nga Molokabok Integrated School Elementary. May nakamo na. Tapos may nakabutang Molokabok Integrated School lang, which is high school. Isa lang na sila da. Sabi ko lain bot sila daw may separate na sila nga high school. Basta naman baka integrated. Gin-integrate mo high school kag elementary. Isa na lang sila. Isa lang sila ka school. Correct. Thanks, Action Boy. Pareho ba sa Medalya Integrated School? Isa na lang sa sila. MG Medalya Integrated School, high school, elementary, isa lang na siya. Sige. So see you tomorrow sa aton draga balik eskwela sa Action Radio Bacolod, no? Yes. Bisan pa we will be giving out mga school supplies. Bulig lang ni sa Action Radio sa mga pila ka naton ka mga estudyante bla. Balok naman sa mga school supplies mong mahal kayo, no? So makabulig. Mag-story ko na gani nga mo na see you bala sa mga So may nag-reply nga tani ako man Kami, ba? May tani ako man ba? Biyaga imo ko bing biya anom daan ka bilog ako na elementary. Tapos ako sa la mo na iyo. Tapos sa siling ko sorry gid kay may ano na ni may beneficiary na ni hambay lang. Did like ka lang. Di mo siling ko like.
Ano bang Buot elementary yan. abot siguro Ano na sa ba grade big 6 ali sa grade 2 hasta grade 6 may ara saya. Yara siya. Ano? Ting elementary, hasta nasa grade 6 mo. Bita ni ako man ba mi anong dan ka bilang elementary ko. Sala mo ni mo ba nag-anong tani ginag family planning ka man, no? Yeah. Inaway pa niya. Do ako biya sala yung hindi ko siya matag. Gusto ko. Way pa na ang high school malawag ron niya Way basi pa may na. high school pa siya. Ay, Hindi ba? Oo, kag sa mga kag sa mga taga Mulukabok da dungan sa aton nga ano pa nagsinigani ng balik eskwela may medical mission man kita dira no. Oo, so salamat gid no sa Sagay local government sa siyudad sa Sagay sa suporta man sang barangay council dira sa barangay Mulukabok Kapasaylo no morning dira sa imo kapitan Pasaylo. Nakatoka mo ni Kap. Wala man. Di basta. Ara sila. Importante na pasaylo. No? Kag Mr. John Chong, no? Morning dira kay Miss Cathy, no? Good morning. Salamat Salamat gid gid for sa the inyo, support. mga Sige. Morning na sa kay Ruby Fugihara, gamang agad dira sa imo. Kag kay Miss Jinky de Alagdon, Alex Montesa is also with us. Athea Kim Eriman, may klase na negro si Ating subong mo kahapon ay Kay Tano Gisok, morning man. Dennis Richard Tibor Roma, kag kay Ma'am Luisa Luing Melos, may agad dira sa Bago City with of course kay migo naton Melchor Melos. Kay Chay Indring dira may aga, no? Sa kay Faustino Capilio Navarro Jr. Good morning, man. Yes. Sige, standby tanay sa mga balita lokal. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, 8 minutos na nagaligad sa tak na ang alas 6. Sa detalye na sang mga balita lokal. Patay ang isa ka lalaki matapos ginlabo sa iya mismo ugangan kag bata sang suspetsado sa Puro Cadena de Amor sa barangay San Isidro, Banwa sang Pontevedra. Mga pasado las 10 ang tak na sang aga Agosto 24. Ang biktima ang ikilala kay Eric Galope, 37 anyos, samtang ang mga suspetsado naman, amo santay Rex Salme, 59 anyos, kag Bobby Salme, 34 ang edad, kag Lunsay residente sa nasambit nga lugar. Sunod kay Police Lieutenant Roel Pinheiro, ang Deputy Chief of Police ng Pontevedra PNP, antes na tabo ang krimen, nagpadangat sa reklamo sa barangay si Bobby, bato kay Galope, bangod sa inaligar masakit nga pagpanulok sini. Pagkatapos sini nakita ni Galope nga nagapungko si Rex sa karusa kay iya sinigin suknaan kag mahimo na insulto ang ining si Galope kag tubtub nga nagkuha ini sa binangon kag ginlamo ang biktima. Una nga nakapalagyo si Galope apang pindakop ini ni Bobby kag ginduso malapit si amay nga si Rex kag dito nalambot sa paglabo sang biktima. Napulo kapila sa lawas tugas ang paglabo ang naangkon ni Galope ang itunaan sang iya kamatayon. Nadakpan sa hot pursuit operation si Bobby samtang nakapalagyo naman si Rex. Nagapangayo sa hustisya ang pamilya Daotil sa kamatayon sa ilang himata nga si punong barangay Danilo Daotil matapos ginpatay sa itong Miyerkules sa Barangay Road sang Barangay Kabkab, Banwas sang Isabela. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni Maria Daotil, asawa sa nga biktima, nga mabuot nga bana kag amay si punong barangay Daotil sa iya pamilya kag responsable ng mga opisyal sang barangay. Ginpahayag man ni Maria nga wala sang kontrang iya bana kag wala man nakabaton sang pamahog sa iya kabuhi. Rason niya kumpiyansa ini nga maglakat nga nagaisahanon. Nagapati si Maria sa posibilidad nga may nahisa sa iya nga bana samtang aktibo nga nagapangalagad bilang punong barangay sa isa pa lamang ka termino. Nagapangabay man ang pamilya Daotil sa makapulisan sa mga banwa sa madasig nga paghatag sang hustisya. Ako niya maambal, kita ko sa buhot na siya. Sa panimalay na namin siya. So, supportive lang banat sa panimalay namin. Kagulag ko na isaway. Kabahin sa pagpahayag sa asawa sang biktima nga si Maria Daotil.
Nagbatsyag naman sa kasubo si Isabela ABC President Ed Pregua matapos na ibaluan ng patay si punong barangay Danilo Dautil paagi sa paglutang. Nag-aapilar si Pregua sa pumuluyo sa barangay Kabkab, ilabi na sa nakakita sa pagpatay nga buligan ang kapulisan para sa marasig nga pagsulbar sa kaso. Ginatugyan na ni Pregua sa mga kapulisan ang maidid nga investigasyon kay nagalaom nga mahatag ang hustisya sa pamilya. Plano karon ni Pregua nga magpatawag sang emergency meeting sa liga ng barangay agud istoryahan ang natamo nga pagpatay kay Dautil. Kalakip na dire ang bulig pinansyal nga mahatag gikan sa pondo sang ABC. Duha naman ka mga persona ang naghikog sa separado nga lugar sa probinsya sang Negros Occidental sa Agosto 24. Sa syudad sang Himamaylan, patay ang 27 anyos nga lalaki matapos maghikog sa sulod sang yakwarto pinaagi sa pagbitay gamit ang kalat. Sa inisyal nga report sang Himamaylan City Police Station, problema pinansyal ang nagapanguna nga rason sa paghikog sang biktima. Samtang sa syudad sang Bago, patay man ang isa ka 19 anyos nga lalaki matapos maghikog. Sunod naman kay Police Lieutenant Dan Oliver Salazar, ang Deputy Chief of Police ng Bago City Police Station, nasapon na lamang nga nagabitay sa balayan ang biktima. Dugang pa ni Salazar, problema sa paghigugma nagapanguna nga rason sa paghikog sang 19 anyos nga lalaki. Samtang palaan ng nabulong karon sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital si Anthony Glaraga nga pumuluyo sa siyudad Santa Lisay matapos maigo ini sang luthang sa iyang tiyan. Nagahampang gid sang chest si Glaraga sang gin-strafing ang ila bodega sang kahapon sang kagawon sa Banga Subay, Santa Clara Drive sa barangay Mandalagan, siyudad sang Bacolod. May igo man sang luthang ang pick-up nga nagaparking sa tubang sang bodega. Sunod kay Police Captain Armelin Vargas, ang hepe sa Police Station 3, 30 kabasiyos ang armas luthang ang na-recover sang soko sa eksena sang insidente. Sunod kay Vargas, hindi pa nakilala ang mga persona kag motibo sa pag-strafing sang bodega sang ice cream. Nagapati si Vargas nga posible may akig kag hindi lang isa ang naghimo sang krimen. Arestado naman ang isa ka masupog nga holdupper sa pagservice ang warrant of arrest sa Sitio Cubay, Barangay Bulata, Banwa sang Kawayan, pasado las 3 ng hapon sa Agosto 24. Anadakpan ang ginkilala kay Victor Aguilio, 57 anyos, ang Purok Tarapol, Barangay Canturay, siyudad sang Sipalay. Sunod kay Police Major Anthony Grande, ang hepe sang Kawayan PNP, si Apilio o kon si Aguilio ang gindakop bangod sa warrant of arrest sa kaso nga robbery nga permado ni Honorable Judge Rodney Magbanwa, ang presiding judge sa Regional Trial Court Branch 61 sa siyudad sang Kabankalan. Dugang pa ni Grande ang suspect ang isa sa mga ginatudlo nga sospetsado sa likod sang sunod-sunod nga hold up sa Banwa sang Kawayan kag kaipi nga Banwa kag siyudad. Ginkompirman man sa hepe nga may ban pa kaupdanan si Aguilio apang sa subong ginpaydalong pa sa monitoring. Action Radio Philippines Standard Time. 13 minutos sa nagaligad sa takna nga lasais. Tatlo naman nagkalamatay sa paglaslas sang Bagyo Florita. Samtang 30.1 milyones nga national identification cards target maimprinta sang PSA. Ang detalye sa mga balita national sa pagbalik sang Aksyon Balitang Bayan numero 1. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo. Sige, morning dira sa pamilya Navarro, Katalbas, Mirasol sa Barangay Payao, Binalbagan, kag sa Rosario Heights Subdivision diri sa Bacolod. Halin ni kay Faustino Capillo Navallo Jr. halin sa Lahad Datu, Sabah, Malaysia. Good morning. Rhea May Ladio, kag Homa Lumena, good morning man. Sige, action doors. Si Ruby Pukiara, nabasa mo naging action boy, no? Una-una gina yan. Si Melvin Piñafiel, good morning. Miss Homa Lumena, good morning man. Lawrence Melgarejo Conclara, good morning. Happy Friday man sa imo. Carlo Cayona, good morning. Shout out lang da sa Cayona family kag sa bilog nga pumuluyo sang Banwa sang Isabela. Good morning. Kag si Atia, wala Japon kuno class. Every class. Doon na kagapon, wala sa klase. Sumo na sa gapong klase. Rochelle Valencia Susana, good morning man. Arnold Villanueva, good morning. Dra sa may Mailong Bago City, Pangapita. Sige, salamat gid. Mailong dagang pag coffee. Enjoy your coffee. Si Connie Laparan, good morning. Tamyo ko family Laparan, Labaniego, Turbela. Kagis paresya ang gatamyo si Connie Laparan sang Pandanon DSB. Good morning man sa imo. Kay Ma'am Van Mayo, good morning sa imo kay Doc Matt Mayo. Watching while traveling from Iowa State, USA. Ay. May travel naman si Ma'am Van. So enjoy and kaya rin sa party bus? Hindi. Ambot away ko kabaloy ko. Gagapon na sa party bus mo. Ate ba siguro? Sige. Kay Alfonso Bionson Molinos, good morning. Watching from Villasin 1, Barangay Fabrica, Sagay City. Sagay City. So, kami ba sa Molokebak. Molokebak. Di na tamagi sa Vito, no? Vito tamagi, Hindi, guro? Sa Vito na. Sa Vito pa tamagi. Tamagi kay Damasakay. Abi ko dra sa may Bata Port. Dumiyaran, das lang yung tawag nga Bata Port. Basta daw Vito. Sa Old Sagay naman niya. Basta sa daw Vito, sa Vito tayo tayo maagi ito. Very Vito. Very far pa siya. Ay, far pa lapit na. Na Escalante. Alayo na sa Vito, alin sa Banggao? Bangga sa din. Sa Sagay? Asang sa proper? Oo, layo pa na siya. Medyo layo pa siya. May kung kadto doon sa Vito So nakadto ko na sila nga church ba lang? Guys, laki basimbanda daw pilgrimage na sa church man Anda mo ginadaga kadto actually. Ano na daw kuan away kakabalo sa ila dira ka kuan? Yeah. Ano panawag sini gani ila bala nga patron saint? Nalipat ko. Basi hindi da Vicente Ferrer. Nalipat ko nadaga ni search tabi. Basi kon Vicente Ferrer na. Usually mo na mo ang mga kung hindi na sa Vicente Ferrer da feeling ko mga kuan guro ay sino gani ni ang
Ini lang sa Alihis bala nga simbahan, ano ganin sa simbahan sa Alihis na eh. Pero check lang be, no? Sige. Sa mga sa kapihan dira, sa mga terminal sa aton nga mga drivers, mga jeepney drivers naton. Correct, Action Boy, San Vicente Ferrer. Correct. Kay si San Kaya Vicente. ang mga kabutan, Action Boy nga, Vito Church is said to have miraculous healing power. Na, sa mga daman kadto. Kasi basta may mga sa mga masakit na sakit na ang patron saint na niya si San Vicente Ferrer mo, no? Muna sa ang patron saint sa mga na may mga masakit pala. Muna nga sila na din sang talisay, yo. Away ka pa dagali ka kadto? Way pa. Sila na din sang talisay, no? Sige. Sakay Ana Sinoro dira may agaman kag sa liwat, no, sa mga drivers naton, mga tricycle drivers naton, good morning sa inyo. Sa mga e-bike drivers, e-trike, no, kag sa mga jeepney drivers, taxi drivers, maayong aga gid sa inyo, no. Sakay Roberto Pasco Caraballo, Hiroposco Caraballo. May junior pa gina siya. Ay, nuwagan ko lang yun. Basi may junior na. Basi, kaya dumiyara siya, duga kabatian. Ay, sa may Hutuda, dira sa barangay Handumanan. Morning. Sa isa ka ambahanon. Ay, bongga. Handumanan. Memories of a song. Muna sa English mo. Memories. Ay, translate yung pag Kaya kasi may mga Amerikano taga-pamate. So, again. Kasi may mga, what's Handumanan? Ayan. So, memories. Si Atiya, set Asia ko na. Ati, okay, Atiya. Set Asia. May set na dagali? Oo, okay, di ba, pagid man subong, di pa maging full blow ng mong sa November pa, ang 100%. Sa DepEd, no? Okay na kita? Standby na sa mga balita national. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, roleta promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, roleta promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad San Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sa hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon.
Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon Bayan numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:25, sa detalye na sa mga balita national. 3 patay, samtang 4 naman ang pilason bangod sa paglaslas ang Bagyo Florita. Sa report sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, karon na akong kahapon sang aga, may gina-verify pa nga isa ka patay kay isa ka pilason sa Region 5. Ang 2 ka kumpirmado nga patay ang na-record sa Region 2 kag Cordillera Administrative Region. Ang Bagyo Florita nga nagwa na sa Philippine Area of Responsibility sang Miyerkules ang aga, ang nag-apekto sang 11,953 ka pamilya o kun 47,169 ka mga individual sa 5 ka rehiyon. Sa karon may 10,355 pa ka mga individual ang napabilin sa 129 ka evacuation centers. Tubtub nga kahapon sang aga Huwebes, naglambot na sa 4,867,078 pesos ang napanghatang nga ayuda, lakip na ang hygiene kits, subong man ang mga food packs kag mga tents. Kumpiyansa ang Philippine Statistics Authority o kon PSA nga malambot nila ang target nga makaprint sang 30.1 milyones ka National Identification Cards sa katapusan sang tuig. Sunod sa Office of the Secretary tubtob Agosto 23, 17.6 milyones physical national IDs na transfer sa nga PSA sa Philippine Postal Corporation para sa delivery sa mga balay sang mga aplikante. Sunod kay National Economic and Development Authority kon NEDA Secretary Arsenio Balisacan, sa nakaligad nga mga inadlaw ang daily average nga ma-print nga ID sang mga printing facilities sang Bangko Sentral ng Pilipinas ang nagalambot sa 103,000 sa kada adlaw. Dugang pa ang target nga ma-issue nga ID sa katapusan sa tuig, ang dapat 50 milyones kung sa diin ang 30.1 milyones ang mga physical ID, samtang 19.9 milyones amo naman ang digital o printable IDs. Tapos na ang peak sa gina-eksperyensya nga COVID-19 wave sa Metro Manila, apang ipag sa Octa Research nga posible magapadaan pa ini tubtob sa masunod nga bulan. Patag sa Octa Research Fellow nga si Guido David nga may mga kaso sa gihapon sa paglatnanay sa iban nga bahin sa pungsod. Dugang pa ni David sa 2 ka semana nga nakaligad, nakarestro na sang growth rate. Angot naman sa nabalahag nga bago nga kaso, patag ni David, posible bangod sa nagahuya nga epekto sang bakuna, manubo nga kanamuon sa nagapa-inject sang booster shot kag posible man sa iya, resulta ini sang subvariant sang virus. Nagtambong sa hearing sa Senate Blue Ribbon Committee si Lord Christopher Lau, anay officer in charge sa Department of Budget and Management Procurement Service o kon PSDBM para sa investigasyon nga gin-report nga overpriced kag outdated nga mga laptops nga ginbakal sa Department of Education o kon DepEd. Samtang nag-hearing ginpabalo ni Committee Chairman Senator Francis Tolentino, ang panel nga nagpadala si Lau sang sulat sa opisina sa diin, nagapangabay nga hindi siya mga tubang sang anuman nga contempt charges. Ginpangabay man ni Lau nga kakason siya sa Immigration Lookout Bulletin. Apang suno kay Tolentino, ini ang desisyonan base sa pag-aproba sang panel. Madumduman Setyembre 2021, nag-issue ang Department of Justice sa Immigration Lookout Bulletin Order para kay Lau kag sa 7 kay iban pang individual bangod sa nagapadayon nga investigasyon agot sa mga irregularidad sa pagbakal sa pandemic-related supplies sa Department of Health na ginpaagi naman sa PSDBM. Ginhinyo man nila sa komite nga hilwayon siya bangod kung hindi na siya ang Executive Director sang PSDBM sa nagbakal ang Department o kon DepEd sang laptop. Gin-question sa isa ka senador kon nga adungan nga ginpaidalom sa bidding sang Department of Education kag Procurement Service sang Department of Budget and Management ang mga laptops kag bag sa baylong ay separar. Ginpahayag ni Senator Alan Peter Cayetano kung magpangita sang supplier sang computer, hindi tanan ang nagahimo sang bag. Suno pa kay Cayetano nga ang kaangay nga estilo magaresulta lamang sa pag-isol sa bidding sa mga computer manufacturers, samtang magasulod naman ang joint venture sa supply sang duha ka items.
Ginaprepara naman sa Philippine National Police sa PNP ang komprehensibong report angot sa mga kaso sang pagpamatay kag kidnapping sa Metro Manila kay ban pa nga mga lugar nga ipasa sa Interior Department. Suno kay PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo, naghatag na sa inisyal nga report si PNP Chief General Rodolfo Azurin Jr. sa kay Interior Secretary Benhur Abalos angot sa reported crimes apang mas detalyado ang ginapreparar pa. Dugang pa ni Fajardo nga kon basehan ang mga kaso sa kada adlaw kag kada semana nagapabilin nga manubo kag may mga kaso nga nataga naman sang kasulbaran. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:30. Morning dranay kay Willie Delgado, kay Robert Roma, Ray Flores Barrioga, kag kay May Flores Alcantara. Mga ka-aksyon ninyo ipamatiyan aton mga balita sa aksyon Balitang Bayan numero 1. Standby na sa action report, second portion of Action Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition, upod gyapon sa inyo news team. Aksyon Dorel Kabat. Kag-action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio.